Sa Good Vibes, nakatilaw na bala kamo sang ice cream nga ice scramble. Isa ka anay government casual employee ang naganegosyo sini kag makapaubos sang mga 100 kilos ang amo nga produkto kag nakalabot na ini sa iban nga probinsya. Yaring report ni Nico Delfin. Kada adlaw may mga nagadulog nga salakyan sa balay sang anay government casual employee nga si Anthony Alcala sa dalan San Sebastian sa Bacolod. Pila sa ila may bitbit nga styrofoam box agud lang makabakal sang iya powdered ice scramble. Hindi abi ordinaryo ang iya produkto nga may nanari-sari nga flavor kasubong sang strawberry kag chocolate. Nagaagaw-agaw ang sabor sang ice cream kag ice scramble amo nga ginabalik-balikan ini sa mga customer. Ito namin sabor yung Anong do ang kalimbawa yapla do ice cream. Tapos hindi sa bahol ya pino-pino sa. So kada Tapos hindi sakit sa nabla, hindi sa tama katamis, do tuwan ng usually gakadto kade kon may okasyon lang. May birthday, may sosflan, wala na. suki nagidya nga balik-balik. 2015, sa ginsuguran ni Alcala ang pagbaligya sang ice scramble sa mga eskwelahan. Ugaling, humalin sang nagpandemic, wala na siya makabalik negosyo, amo nga sa balay na lang siya naganegosyo kag sa online. Ka-fulfilling, ka-reassuring, and galing kay ang background of course, employment. So hindi ko kabalo what's the next steps. May pila naman ka mga kakilala niya ang iya nabuligan agud makapatukod sa ilang kaugalingon nga negosyo diri sa probinsya. Sang 1995, naging jobless ako. Then I went to Surigao and I saw some people nagabaligya ice cream stick. So I na-inspired ko, saling ko, what if maubra ko sang negosyo ba? Not just for myself, but for others ta. Ang isa ka styrofoam box nga nagabugat sang 4 ka kilo sang powdered ice scramble. Ang iya ginabaligya sa tag 640 pesos. Bangod malawig antes matunaw ang powdered ice scramble, may pila sa iya mga customers ang ginapadala ini sa Davao kag sa iban pa nga malapit nga probinsya. Kada adlaw, sarang makabaligya si Anthony sang kapin isa kagatos ka kilo sang powdered ice scramble. Now na siya nga kung wala pa maabrihan, 8 hours pa na siya kag meltdown. So muna siya ka stable. Ang managustuhan nila dalon sa Sipalay kay pag abot didto Di na nakalabot. 30 to 40 na tao kakain. labot 30 to 40. labot na sa linlain, may sa Davao, may sa Cebu, ginakarga nila sa aeroplano. So gina-export na sa iya sa Yeah. Amo man ang input na batian ko. Nangin kaupo ni Anthony sa negosyo ang iya utod kag mga hinablos. Sa pagbaligya man sa ice scramble, nakatapos sa pag-eskwela ang iya duha ka mga hinablos nga karon nagatrabaho bilang mga maestra. In fact, I want to come up with the latest machine na kaya mag-produce by the thousands. By the thousands. Ikaw mo gali nag-innovate sa imo nga Oo. machine. Hindi gani ko kaintindi nga paano ko man na propamin sir tapos testingan ko nag-practice ko welding. Nagkabalon ako mag-welding. Dugay naman. Nagtuon gid ko from I really started from scratch. Tuyo ni Anthony nga sa madason nga tuig matigayon nga mahuman ang iya electric ice scramble cart. Agod nga madamo pang iya sarang mabuligan kag matagaan sang palangabuhian. Sa karon may ano man siya ka mga ice scramble trikes nga siya mismo ang nag-obra. Ining iya ginapahulugan sa mga luyag magnegosyo sang ginapabugal nga produkto. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.